Kay Arinaw, amo ni action anang kamot nga nasulod sa daw grinder na machine. Action dyan na may gabi. Action drive ako lang nakalin diri sa may merkado sa Barangay 34 ang katapos ng Disaster Reduction Management Office o kung DRMO kaginbalikan nila bala ang incident mismo tapos nagbusid sila agaw sa may ospital kay tigindala dito ining isa ka lalaki ina siya to more or less mga 25 anyos o 30 anyos ang edad sini residente man lang diri sa Barangay 35 Action Bray sa Bacolod amo ni siya nagatrabaho diri sa isa ka tulo ka pangko bala so do kami shop na di siya sa sulod sang merkado sang Barangay 34 diri mismo sa sulod sang Bacolod tingwan naton sunod actually diri sa hospital para makuha ang ngalan niya. Pero anyways, giningagaw sa susunod na sa hospital. Kaya iya sila diri tudlo pasensya sa mga nagkakaon. Ginlamon, gini-action right? Tudlo, may katudlo man lang ni. Tudlo, pero hindi pa tamat-check. Kaya nagatapik sa gyapon sa grinder, bla? Ay, dala pati grinder da sa ospital? Dala kay delikado para sa DRMO nga action right. Kaya nakatapik itong iya kamot mo. Hindi pa mapaktan kung bala pati dari agay sa iyang nga mga pala dari may mga damages dito kaya kung makitaan sa laragway nga nakuha naton sa area ang iyang tudlo doon upod na sa mga karne naging grind action dry Purtino. Ano tamaman? Ang natabo sinidiri, initial na ito nga papamangkot sa area sa ina, kay diri sa may magkuha nagidbilin, kaya mga nakakita, nagbatsi man digto upod. Ang natabo na dito may aras sa baboy, magaling sa tani. Okay. Sa ginaling nga baboy, action bray. Ang mga baboy nga ginpang chop na, ara na siya kamot, ginasulod niya na sa meat grinder. Ang meat grinder hindi dako, do gamay lang gid sa bala nga ang iya sinikalabaon do mga isa ka ruler. Ang kadamulon ni action dry gina-estimate nila kay ina do mga more or less yara lamang sa mga 5 inches ang kadamulon. Ang diameter ya bilog ini do dako-dako lang guro sa tasa, sa baba ka tasa, action right. Ang sa iyan, baba ya sila, no? Sining grinder. Kag isa pang grinder, action dyan, nagawon ko istorya mo, stainless na gali. Stainless ni siya? Oo, hindi basta-basta ni mapihak lang sa puro paagyan mo sa sang tawag sinigani o, sang machine man. Hindi kay ang babaw in action dry, stainless, pag inaakita ka na doon tungtungan, anay black ka mga meat, para mo na idusok, idasok ya. Ano tabo galing, ba siguro bala nakita nga do wala gakaon ang grinder sa sulod. Ginwahig ya ang mga karne sang baboy sa babaw dira mo nang do patag or kung ano di pa daw yawong, ay hindi man sa yawong, no? Pero do gapalaba sa action dry nga tapan nga metal man siya. Ginwahig yan pasulod sa may grinder ang mga baboy. Why sa ulo kontento, gindasok kaya balang baboy para dati action dry magwa. Ang mga giniling, pagdasok ya, doon nag-usdang gurong baboy sa sulod, laki wala itong liunod, dumasok upod ang iya kamot. Ipagdasok to, sige pa andar ang grinder, sige pa libot ang do yan nga untos ng grinder, ano lapot ya kamot, nagdasok action dry ya kamot sa sulod kaya. Ang natabo kay na, hindi na siya makakas, pati ang yakamot na nagsulod dito action dry, sa pati sa dumital sa babaw na bala, nga daw yan, nga pinggan sa babaw. Okay. Ang giniumbra sa DRMO, ginlagari na nila, amo to na dugayan, ginlagari nila ang dumital sa babaw para makakas lang to ang daw pinggan ng steelman. Ang nabilin, amo ng kamot niya. Actually, hindi siya pinggan, action dyan, kaya daw baso, gid siya. Yes. Daw mag, abi. Oo, mo ginasaksyon na bray, no? Kung nakit Andri, nagadasok gid ni, lang kayo ganun nga, gawin nila kung patay, doon ang putong ang kuryente na patay, or gin-off nila, kayo siya may on-off button, na siya mo, pagpatay mo to, wala gid na dalasa ang iya, sinidi, makulong na sulod, gid na bilog, gid na kamot, action dry eh. Pati palad ni, grabe, no? nagdasok ni pating palad ang kitao na di nga nagaulbos sa guaya mo na yung buko-buko dila damping nga do joints na di siya ang nagsulod ni sa wala nga kamot niya no wala nga kamot sang lalaki ang ning nagdasok kay walis ni siya magdasok sa kuno ginadasok kay na dugay mo sa kuno nagtrabaho sinadrapin na makatuig Yung segundo na alang-alang siguro ang sombray ang iya mismo nga kamota
Masubong, sa gindala sa ospital, ginaging katwala pa sa pulisan, kay nara man sila bisang kanang pulis ginagambang, hindi lang pagtulukon, kay perti kang hilong-hilo kung na lantawon ang sitwasyon. Ilabi pang may aragid parts ng iyang tudlo nga nagka-damage action, Bray. Dapat may mga ginausar ni sila mga kutsara, da kag mga luwag da mo ginasulod da, hindi kay ngila kamot action dyan, ano? Oo, kayo sino ko makita ko, kutsara, maginaksumber kung luwag mo. Oo. Ganun kaya tabo dari sa may kapangko niya ni nga kamot nagidagin duot yagid siguro kag amot ko ginlamon kag rain talong na sumba kay still ni do pareho na sa kung kita kala sang mga traditional nga pang kudkod talwalo na talong mo lang unko ya talom ni kay once nga isulod mong karnida pagwa ya dunot ang karni kag kung kaysa ganun may ginaintablan sila nga tulan may sige na grind dito tulan lang o puti kadala na siya kag ilabi na di kuryente ni siya hindi siya manumano nga ginat yung tiyog ang medyo may ara do sa ginakapitat yung tiyogon kag mo na mag-grind iniya di kuryente nga kadami magsulod kini ano ang ginaksyon bay no may madunot gid Susubungin na palawak na ni naton, ari kita dili nagsailo no si may makapuan, kinulak nato ng investigador sa station number 1. Pero makuha to ang identity kay makatag sa dili sing investigasyon na kang tanan sa incident kay nagluntad. Sa ginamang nga gabi. Ang update sila ka mga action mantian diri sa Gapon sa Action Radio Bacolod. Flash report sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action firing line. Dagi malikawan na aksidente kung din pa to nagapangabuhi tadlong amo pa yang na disgrasyang kamoto. Ato nagapangawat baka daw ka okay lang pero te priso naman sila no. Action firing line. Ang iban nga balita karon kung detalye sinasugpunan ta. Kuan taning ngalan with action dyan karon sa patrol kung sino ini kag base mapulo pamangkot taman kun ano gidbing natabo kaya tong na mention action dyan mga initials pagid lamang sa mga tawo nga tituto sa area na tabuan kay na sining nasambit nga insidente. Action firing line. Sige, ang iban nga balita maka-action karon digidugay hikog hambal ko sa inyo kay naistoryahan taning hikog nga katabo ini sa mga tawo na mga depresyon, may mga depresyon abi, may ara sang stress ang mga tawo, kulang na gid blas na sa pagpangamuyo kadto simbahan o kun ang ibanda katuntuhon gid lamang abi. Action firing line. Ang isa nga naghikog to suliton ta naglain bot niya action elms kay ang iya pamilya hindi buto sa iya nubya. Action firing line. Ang isa naman niya ginsaway sang Iloy nga hindi ka na sagi computer. Ang naghikog. Action firing line. Ang pinaka-recently ginamang kahapon 62 years old na niyo. Ginambalan sang asawa nga untat ka na inom. Tama na nga inom kami edad na naghikog. Action firing line. Grabe yan, no? Hindi mo na mabasol, mas lang kunarang sa una-una nila. Kulang lang sa comfort, kulang sa company, anong sitwasyon, pamatian tani karon sa mga psychologist, abi nga may istoryata. Ang ibang nga balita diri sa Bacolod, droga. Damo magyapon nga baligya droga sa Bacolod, no? Duway layak balo nga pandemya kita. Action firing line. And subong nga hapon may ginlunsar na naman o kung may ara sang ginlansar na naman nga ikaduhang mobile vaccination against COVID-19 sa Bacolod. Isa naman ikabas, meaning 2 bases na nga mobile vaccination program o kung vaccine against COVID-19. Mayo ining mga tikang ginahimo karon syudad sa Bacolod para matalalapod kay bisan masobra 30 na ang mga vaccination center nagagutok-gutok pagyapon ang nagapabakuna. Mayo na bi ang acceptance sa aton sila nga utod nga magpabakuna. Action firing line. And nubo-nubo na gid man kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mayo ina nga indication and padayon lang kita nga magsunod sa anuman nga mga health protocol para at least ang probinsya sang Negros kag Bacolod sooner later on makabalik-balik lagi kita as normal even though nga may ara kita sang mask gihapon but kuno kampante na kita nga jutay lang si COVID-19 nga nagkalabilin mga kakson. Action firing line. Ang balita sa probinsya pagid suspended HRMO kag retired UPA head sang Negros Occidental nagpangabay duga nga tion agod masabat ang akusasyon batok sa ila baw kalulukoy. Action firing line. Mga detalye sa nakaroon aton sini isa-isahon mga kaaksyon. Action Brian
More than action firing line. Ang mga headliners naton sa balita lokal dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap. Action firing line. Ang mga balita sa nasyonal man, bao grabe, subong adlaw nagdugang sang 14,895 na ang panibag-o nga cases sang COVID-19 na nagdulong na sa 1,791,003 ang kadamoon kabilugan. Ang kwan subong aktibo ho nag-111,000 na naman 720. Ang nakarecover 1,648,402. Kagang patay 30,881. Ang iban nga balita tiyang bakunahan or nabakunahan na sa Pilipinas subong nagdangat na sang 29.12 million na mga kaksyon ang nabakunahan. Damo-damo na. And 16.2 diri o 16.25 million diri nakaagom sang first dose kag ang 12,087,000 diri nakadag-agom na sang second dose, meaning fully vaccinated na ni sila. 445,000 daily nga ginahimo karon nga vaccination sa pungsod Pilipinas. So madasig-dasig na ini mga kaaksyon, ano? Ang iban abi may dala pamahog amo na nga magpabakuna na lang. Action firing line. Sa Davao to Subong, may ilain man tos lang nga style, swab test tuya. Hindi ka kabaton, Action Noel, sang ayuda mo sa Davao Subong kung hindi ka magpa-swab test. Tinatabo man na sa aton sa Bacolod sang ligad tuig. Sa merkado, hindi ka kabaligya da kung hindi ka mapatuhog sang ilong mo. Action firing line. Yan. Pero tiyan mo na, may ara sang 40 milyones ka doses na subong nga bakuna sa Pilipinas. Buwas, may manog abot pagkikita nga bakuna. Hala, bakuna. Action firing line. Alam may gahambal nga bakuna do may ara gapon sang nagakalatapikan sining COVID-19. Pero hindi na severe ang igo sa ila. Do mild na lang kay nabakunahan ka na. Action firing line. Ang sadya subong iya kag nagahatag sang stress sa taga DOH dira kag kay Secretary Francisco Duque III. Ang pagbalbalanay subong sang Commission on Audit kag ang Duterte administration labi na gid sa taga DOH da nga ginpangita ang 67 billion pesos nga response sang COVID-19 or COVID-19 response fund ini siya mga kaksyon. Action firing line. Amo ni mga kaksyon ang nagahatag problema subong sa utok ni Duque ho galalain sa subong. Kaya ti ginapangitaan siya gani mo ginapaexplikar kung ni nagkalalado di ka magkadlaw Action Noel yang nga ang uwa nagbakal sang napkin 1.2 million. Di okay man kay ginusar na sa mga OFW sa nagalalabot di bla. Ang lain lang to kay dito sila yan nagbakalya sa hardware. Action firing line. May napkin na subong hardware. Okay man na. Pwede lang na magawad ka business permit ngang baligya mo kahoy tapos may napkin ka dai mo nga pang drugstore na iya. Action firing line. Ginpangita konti ng hardware na hindi matultulan. Resibo lang. Di ano abi, paano pa istikar na subong hambal sa taga-kuwa, mandato namon ini. Taga-kuwa, paghalalong ka mo da. Action firing line. Ibig pila kadlaw makita na lang to. Action firing line. Ay, perte iya. Tiaryo, ang DOH ginaukay man subong kay dutayan ng makabakal sang computer aksyonemso nga ang balor 700,000 ang isa ka unit. Action firing line. Bacolod pila ganay action James sa Bacolod may ara bakal tag 80,000 isa ka unit sa computer sa Bacolod. Action firing line. Ang laptop sang anak ko bla pila lang tuman 25. Ano na deal atong sinangani? Amo na. Ano biara na mo? Ay katong tahom na 25,000 may baka 80,000. Sa China pa. Action firing line. Ang kay Duque, 700,000 pagid diya. Okay. Purti ka mang grabe nga mga tao tas gobyerno. Amo ni nga galalain kita, no? Action firing line. Komersyalan kusla na black kay nasyonal, internasyonal ni nasyonal. Oh, sige. Minsan,
pamatian namon ginasandigan. Ton nga Santon Plus Herbal Soap Basil katong iya. Okay, sa masunod nga tuig mga kaksyon, may ara sang 240.74 billion pesos nga ginpain ang gobyerno naton para naman ini sa COVID-19 response. Take note ha, grabe nga kwartaw, 240.74 billion pesos for next year ina. Na-include ina siya sa 2022 nga proposed national budget sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Hambal diri ni Secretary Duque mga kaksyon ang 93 billion para gid ina sa DOH Action James. 93 billion ha for next year para lang na sa DOH para sa COVID-19. Abilang tawon tanan ni basi magbinakal na naman ni sila sa mga napkin kundi nga mga hardware ini. Action firing line. Ay nako naman tiyo. Grabe na ya kadamo mga kaksyon sang ginatawag naton nga inang duha na ka best nga si Duque ang nag-file sa iya sini nga resignation pero hindi siya pagpasugtan niya ni Duterte. Action firing line. Kadamo na sa nagisinggitan nga san o ka pa ma-resign. Resign na da. O, ti kahapon gintalakay ito sa kwan, sa Kongreso ho. Ang gintagaan gito atensyon ni Senador Dick Gordon, ang mga nurses naton nga wala pagyapon nakabaton sang ila sini nga benepisyo mga kaksyon because sa pila ka mga ay we don't know kung ano nga problema nga wala gyapon sa nakabaton ting iban subong adlaw may ara sang mensahe nga luyag nila magpatigayon sang rally protesta bangod nga wala nakabaton sang ila sini nga sweldo benepisyo kag iban pa mga nurses naton. Action firing line. Tingkululbaan diri nga once gani ang mga nurses naton magli-resign abi, bag down Action James ang aton sini mga hospital. Kay sila ang mga nurses naton amo na nagamaniho da sa hospital. Si doktor ya tawagan man niya kung may operation. Si doktor tawagan man niya nga kadto do pwede ka muni-muni na. Kung wala si nurse ang painom bulong da, why si utility nga manghimos da, why si muni-muni na. Disgrasya sa hospital. Action firing line. Amo na nga si Dick Gordon, ginhingagaw niya gid ang mga nurses naton nga matagaan sa benepisyo kadamo way nakabaton di nagkadtong kwarta para ni si ilaman. Tapos subong si Duque nagasinggitan, maluoy ka mo, hindi ka mo ni magrally da kay nga ara patadaan niya sa COVID nga ini. Action firing line. Di ko ninatag mo na ni COVID para sila ni. Kung sino mga tawagin sa ligan mo ni. Di way ni problema tani mo. Action firing line. Aring masadya nga tinaga ni Kuanos anay Senador Antonio Trillanes. Kaya si Trillanes ga tuhaw man lang siya sa may ara sang mga kuan mo, may ara sang ginatawag naton kaangay sini. Hambal gani ni bong akon nga amigo ho. Baw si Papang. Ari si Nonoy Rodi Alacapa, hambal niya wala COVID virus only corrupt officials lang ang ara. Action firing line. Hambal ni Trillanes siya kung mapierde ang Duterte administration sa 2022 nga eleksyon, rikta gini sila tanan sa prisuhan. Action firing line. Sa bilyon nga kwarta ginang ginkuha nila sa kubkaban sa gobyerno. Siya ining anomalya subong niya sa mga nurses naton dira sa DOH, pagbakal sang napkin, dula sa iban nga pundo kung dinakadto ang pag-question sang kuwa, overpriced kag iban pa ang computer nga ini. Amo gini ang mga dulong sa ila padulong sa prisuhan. Action firing line. Tiyang kuwa naga-question pa man lang mo. Post-audit ang ginatawag mga kaksyon. Kaya ti may nakitaan sila nga ti irregularidad. Ang ginahimo sang kuwa, kung timprano pa nga nahibalaan nila nga daw may ara hindi amo nga gakahitabo sa pag-usar sang kwarta sa gobyerno, padalaan kanila aksyonan sang kuan recommendation nga ho abi i-check nyo ni ho do hindi amo ho. And once makitaan dira nga may irregularidad ginman, hambalon ka sang kuwa o hindi na amo niya pagsigihan. Action firing line. Galing kiti naglain kay binira ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pag sapakon si kuwa, palo sunod ka mo sa akon kay ako iya ang presidente. Action firing line. Ti bantayan tani. No kay gasinabtanay na subong ang kuwa, ang DOH, kag kung sino pa ti madula ni concentration ta sa pag-away ni COVID-19 kay sila naga-inaway subong sang kuwa kag administrasyon ni Duterte. Action Brian Warden. Action firing line.
Lasiti 24 na nga to sa aton nga pagbalita national headlines mga ka-aksyon dulong sa aton sang life extension Brian Warden, Action Firing Line. Lasiti 24 na. Diri kita anay sa Talalupang Dondo na shock kita sining balita diri sa syudad sang Oconegros Occidental. Nga sa sulod gid lamang sang isa ka semana Action James, Action Ann, 3 iya katawo ang nagkalamatay, hindi normal nga ginpamatay, hindi normal nga napatay sa balatian, hindi man nga napatay sa COVID-19, kundi napatay bangod nga nag-suicide. Action Firing Line. Ang ini nga nagkalamatay mga kaksyon suliton ko para may background kita. Ang isa diri ang sa Manapla nakitaan nga nagahigot na sa iya sining liog nga nagakabit na kag wala na sang kabuhi. Suno sa iya sining live-in partner, iya sining nubya. Interview tani sa pulis nga nagpanginmatay ang iya sining nubyo. Kay ang pamilya sang iya nubyo hindi buto sa iya nga nubya. Action Firing Line. Wala na nato ginadivulge diri ang ngalan kag ang address. Only the town or city kag ang edad. 29-year-old. No? Ang isa nga nagpanginmatay, isa ka 20 anyos, sultirito. No? Taga Binalbagan. At sa may mga ngalan, kami di kompleto. No? Pero kabahin sang protocol namon diri, hindi pwede lawagon. No? Ang ining 20 anyos naman suno iya sa pulis, ginsaway sang Iloy nga binunoy, unta tinadoy sa gihampang biga computer, abi, doon mo na abi, magkuan ka man, maglaylo, mani mo na, keyboard ka lang, Action James, naghikog, patay. Action Firing Line. Grabe nga mga huna-huna sang kabataan. Now, ang kahapon mga kaksyon sa Sipalay, area 62 anyos na. Ini siya mga kaksyon, suno sa pulis ka na interview naton, si Police Major James Latayon sang Sipalay. Pirmi sila nag-aaway-away sang asawa niya. Kaya ang asawa niya, masami nga nag-asaway sa iya, nga untaton ang mag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Action Firing Line. Di sa nagligad nga adlaw, ginsaway naman siya liwat. Siya, abi, love, ano mo na, abi? Honey? O, anong babe? Anong tawaganay, abi? Unta tinan na bang imong pahubog, abi, may edad ka na eh. Doon mo na, abi, no? 62 ka na. Kaya isa pa, ha? Muni mo na. Naglain ang buot sulo kay Sir Latayon. Naglain ang buot. Nadula lang, igo pagkasapo kahapon, patay na. Action Firing Line. Ginigtan maning ko galingon sini, no? Pero i-check tanay kay way na mention kay na ko nung sayang nga pagpatay, pero tinabutang to nylon man no? Ang ini nga mga cases, mga kaksyon, makabig na ton nga alarming na. Hindi man guro, ang ini gurong kwan, ang ini gurong 20-year-old guro, makabig na ton nga may connection abi sining COVID-19. Because nga way ka nagibla kalingaw-lingaw bla sagwa with friends, basketball abi, o swimming dira abi, or talking with your mga classmates, damo na abi. Nabuyong ka na sa computer, ginsaway. Sometimes sining aton nga bag-o nga technology subong, damo-damo ka makit-anda nga pwede mo masunod kung gustuhon mo. Action Firing Line. Ang ining sa part naman niya sa taga Manapla, daw kay posible man nga sa COVID-19 aray personal kwan ni parti paghigugma niya mo. Di imagine mo, Action James, nga ikaw yung mahulid sa babae, pamilya mo hindi gusto mo. Di ang balsang ibang ganing nga nagkomentar to, nga naano man yung pamilya, sila yung makikupod ya sa babae, haw? Ang ari man yung nobyo, na hindi sila yung baton. Di mo ng pamilya mga ginikanan, away ko gamba sa taga Manapla, kamo nga mga ginikanan once gani nga mga luyag bata nyo, kag daw okay man lang sila, batunon nyo na isang hugot. Action Firing Line. Hindi nyo na pag punggan ang bata nyo kay nagahigugma, ina.
Oh, tapos may tulod ka nga si amulan tong pangulyagi, mo lang tong asawahon mo, do mo na bi. Di do mabudlay ina. Kaya ang ginabatsyag sang imo nga bata lain. Sang sa imo sini nga ginabatsyag nga ginikanan. May kung kamudang mag-updanay sa ila sini nga pag-asawahay. Action firing line. Ang sa sipalay to yati inom tong iyaya mo, no? Inom. Tibe guro once ka ma-addict ka na sa inom, kung kisa daw hindi ka nakatulog, hindi ka kainom. Gusto mo kada gabi mainom ka gidya. Na tikaro nga asawa daw tinak-an na guro tiya mo na. Dira gidya na hambal naton nga nangin matay iya ining nasambit nga bata. Action firing line. Kumusta action day? Action day. Kumusta actionan? Sige check naton abi. Kaya gina-try naton nga malabot sini matinyon ang psychologist nga ginkomisyon naton. Ano ayhan no? Ang ila sini nga pananawan regarding sini, no? Regarding sini nga sitwasyon. Sige. Ma-commercial ko for a while. Pagbalik ko karon kabay pa nga ara siya. Now last city immediate na sa aton sini nga pagpangalagad. Ang nga bahin sa aton nga Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental VC Action firing line. mabalik ko ha pagkatapos gid lamang sini. Objective, balanced discussion, fearless comment. goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio. Dads Aberia, maing gabi ilang. Action Bray, magabot si Pacquiao mangita gid say kaya trist si Duque sa barangay Sumag kami nga aman. Si Nestor Escobido. Action Bray, good evening. Live kami din sa Minuyan sang Baby Savannah Escobido kag asawa ko Stephanie. Naga-monitor gid. Salamat, maing gabi. Si George Sarausas Nunez, Saudi Arabia, Araman. Erwin Dicatoria Gonzalez, thank you, Gid. Jovi Monares, thank you, Gid. Francisca Puso Madiraso, Donna De La Gracia. Laurencio Lorino, good evening, Sumbray. I-monitor lang kami Concepcion Talisaya. Tamyaw Lihog, ako na asawa Yolanda Bersero Lorino. Salamat, Gid. Araman si Marilyn Abarte, Florencia Villacampa sa La Union. Si Melchorita Ferrer, Star Mayo, naga-monitor man. Amalia, good morning. Sumbray, monitor this bright early Thursday morning from Rochester, Minnesota. God bless you and more power, ARB number 1. Thank you. Mila Milyara Sapul, Ligaya Osorio. Good evening, Brian. Monitor lang kami mayang gabi lang sa nabalian sa Kunbana. Nagapamati gid sa imo subong. God bless as always. Salamat. Hector Batidwan, Araman, nagamonitor sa aton. Ana Sinoro, Raymond Manangkil, nagamonitor man. Tanan nga taga Sitio Alulong. Rizaldi Alunan, good evening, Brian. Gamonitor lang kami gabi-gabi sa imo programa. Action Firing Line. Good evening, Landa, sa kumpare ko sa Canada, pare Noel Amar, pare Tuto Amancio, kag pare Eliazar Lau. Musta lang ko na sa inyo. Si Lucia Banjula Atiliano, Action Brian, good evening. Monitor kami diri sa Tangob, Mangkot Kutani, kon may vaccination sa Agosto 23 Monday sa Robinsons Mandalagan nga senior citizen. Sige, mamangkot kita anay na ma'am. Kaya gidugaliwat-liwat pa na sila mo. Alex Montesa, kung ano kasako sang bakunahay sa gobyerno, amuman kasako ang pinasaway sang aton pumuluyo halin sa mga kabataan nila nga galumbayag sa mga dalonon nga wala naga-observe sang minimum health protocol. Alaka Panunoy, Rudy, kumusta ka na, Noy?
Di ka nasubong. Milail Oligo, si Joy Mahilo Maraman, si Ters Vergara Sancho. Milail Oligo nagamonitor sa Tangob. Si Alex Montesa 93 million para DOH nga gin-allocate sa administration nga para sa COVID sa Madason nga tuig. 93 billion nangin sabaw nga ragaw raw Sir Bry, the best of Duterte administration. Si Ters Vergara nagamonitor sa Moises Padilla. Milail Oligo sakto na hindi lahog nga kaso kag pagkapriso sina nila. Wala tupong sila, sobra-sobra na sang nagliligan. Nagsurulumpa na gurong iba. Liog Tamya bani sa Mayo Jinky Noel Amar kag Alex Montesa dayalag don araman. Si okay sige. Angela Gayondato Castillo sa Bangga Tutong, Barangay Felisa. Speaking ng Barangay Felisa, may istoryahan man ta karon para sa tubig to nga hindi contaminated kuno hambal sang taga EMB. Pero ano ayhan ang tabo? Ang tagas gito sa tubig da sa may basurahan o kon before sa basurahan ang tubig yung kwa nila. Dira gid makita nga ang kuwa wala kular sang liog sang administration ni Duterte. BIR pagid upod ang legislative kag judiciary mangin amuna sila kaisog kaangay sang kuwa Sir Bry. Ambot lang. Paul Spat III, Virgil Pinda, good evening Sumbray, Celine Homsa, nagamonitor God bless. Smart Tadio Salcedo, Tamak Sumbray, Mayo tuod kung sila maghulid kay. Araman si Erwin Dicatoria. Good evening Sumbray, level up na ang kawasatan. Kawasatan gala. Ana Sinuro, hindi na magpahilabot kay nga kamo mahulid how te makon mo na. Leia Younger Esquivel araman sa Talisay. Milone Calvas okay araman si Alex Montesa. Mental health is more important and priority nga dapat tutukan man sa gobyerno kaangay sang physical health Sir Brian. Milone Calvas si JJ Tim araman monitor sa Bago City. Milone nabasa ko na. Si Ann Vigno naga-monitor man. Thank you, good. Si Ters Vergara Sancho. Si Jirel Gadudo. Liza Montecastro. Narciso sa Qatar. Ginagreet siya lang kuno sa duha Qatar. Tamyaw lang lihog. Sa duha ko kabata Justin M. Narciso. John Carl Narciso Kag sa akon bana Jomar Arsaga Narciso sa Himamaylan. Thank you, good. Yvonne Buisher Araman, Ses Sidlav. Good evening, monitor here, Valdez family from Barangay Napulis, Bago City. Si Imbong Jocampo. Thank you, good. Anving No sa Kabankalan. Noel Abansenia. Okay. Iberlin Miranda Action Bray lihog lang ko Tamyaw family so Swarnaba kag Miranda dira sa Palaka Sur. Mike John sa Molde Seba may gabi Action Brian ga monitor gid ko subong sa Moises Padilla. Boylugan Brotherhood salamat gid mabuhay Action Radio Bacolod. Sige. Ano busy Benving no sa Alingasaw. Okay sila galing istoryanay. Mabalik ko dugaya sa dugang nga balita talas 8 kon 7:38. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year
si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is
Henry S. Pulgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:47 na. Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon. Firing Line. Sige, alas 8:48 na may gabi lang kay Soreni Galangan sa Kandal. Thank you, Gid. Si Everlyn Miranda, naga-mute na siya man basta naga-endorse ako. Dali man lang na, no? Aha. Si Lilia Taton Araman sa Gardenville, mga kaksyon, naga-monitor gid si Matinian. No? God bless man. Alex Montesa, Sir Bry, palihog na lang kupatamyaw sa ilan ni Mrs. Alvarez sang Purok Ramilo kag Familia Rifuela Dayalagdon sang Barangay Pandanon DSB. Sige. Okay. Rosalina Arellano Espadero Araman,
naga-monitor sa aton sining pagpangalagad mga ka-aksyon. Action firing line. Sige, last 8:49 na sa aton sining oras sining matinion, no? Gina-check naton sining sa linya si Councilor Wilson John Gamboa Jr. Now, kabalo kang EMB, kamadumduman nyo, ang EMB nagkuha sang samples sang tubig nga nagaagas dira sa may Filisa, no? Sa basurahan blada, dumping site da. Kag gin-check kon ang ining tubig kontaminado or toxic bala, makapatay or makapoison or kabalo ka ang palibot ta may ara man sa mga pumuluyo. Action firing line. Ang results ng EMB sunod sa palayag ni Councilor Carl Lopez mga kaksyon, limpyo kag hindi makamamatay, hindi malain ang higko nga nagatubod halin sa basurahan dira sa Barangay Filisa sa dam site da. Suno sa ila nga pag-test mga kaksyon, grabe limpyo aksyonan. Action firing line. Pero ng itsura da daw puriyaga ba pasin siya sa nagapanihapon pero sa pagkadamak gidya iki siyempre halin sa basura tanang basura rada. Action firing line. Pero ang pagwa sang EMB wala sang dapat kahangawan ang tubig. Uti langoy na kamutuon nabi kung mayo man. Action firing line. Pero dali gid lang. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Councilor John Gamboa Jr. Isa man ni sa krusada gida kay naluoy di sa sitwasyon sa mga pumuluyo. Da 2-3 ka barangay piktado na mo sa Murcia, Bago kag diri sa Bacolod. Councilor, may gabi. Mayong gabi, Sir Brian, kag sa tanan-tanan nga nagpamati, mayong gabi. Councilor, reaction lang, gamay lang ni. Gapati ka nga hindi kontaminado ang tubig halinda sa may basurahan da sa Barangay Filisa suno sa EMB. Balokag yung tawag na naaya ining kabut naton, no? Ang Kabura Creek patay nga sapa. No, patay na yang sapa dira sa may Kabura Creek. Amoy na akong nga nagareklamo gani ang kaingot naton syudad ilabi na diri sa may barangay Banago o Bago syudad sang Bago kay tungod nga nagailig na da kag nagaula na da sang tubig wa dito sa may Guimara Strait. Now in fact gani banwa isang mga nagliligad pa nga mga tinuig 2008 pa lang gani kuhaan ay da sang sampol ang tubig palibot sa sina nga dam site. Kaya mo nang ginaulaan man naton aging sugod mo sang dam sang aton basura wala pa na gani siling ko sanitary landfill. May existing na inada nga dam site. Now it was early as 2008 ginkuhaan na da nagdumduman ko sa Bacolod City Health Office ang mga kaingod nga mga deep wells dira sa may Barangay Filisa, Purok Acacia. Base gani sa silingta sa among report nga ang ina nga mga deep wells positive na sang bakterya sikon na sa pagkuha sa tuanay si City Health Chief Painada si Kapora Salome Piñas. Kaya mo na ako nga ang tanan-tanan halos out of the 23 deep wells gani siling nila halos din panabunan na lang na palibot kaya hindi na mausar. Amo man bala banwa ang ambal sa aton sang Basiwa at was early as 2008. Haraman na da sila water sampling base man sa ilang water sampling may mga toxic contamination na ang among mga tubig ginada palibot sa among purok. Kung bisitahan amo na lang ni Sir Brian, bisita ka ko ng nagligad nga bulan. Kaklaro gidya kayo nga way goan ang toxic waste o kunang duga ay na nagagawa
da sa aton dam site. Why na da sila gawaan kundi dira na lang gid sa may Kabura Creek. No, ginasiradhan na nila to puti pwede man na nila mabrihan to. Kaya hindi nako ba no? Kuya, I will challenge everyone to go there and then look at the Leshe Pond. Ako magpuno na ginigani, mapuno na inigani ang mga pond na gina sala sa mga duga. Why naman ni sila guan kundi dito sa may sapa. So I don't know kung ano yung tumod naman ni sang EMB nga pag kuha sa sa water sampling ng Environment Management Bureau. So mo man ni sila silingkong nagaduso nga sa gihapon ibutangin na naton ang dugang pagid nga expansion o kung cell site o cell number 3 sa amuman sa gihapon nga lugar. Anyway, ba no, ang akong natindog alin pa sang sugot, nakapadala na kuya sa akong position paper nga gina-upuniran kuya nga sa gihapon dira ibutang ang akong sanitary landfill o kung dam site. Okay. Dapat isaylo na naton kag dapat i-rehabilitahon na kag pasara na ang among nga sanitary landfill dam site sa among nga lugar dira sa may Purok Acacia, Barangay Felisa. Okay, so ang result ni sang EMB anong pagtan-aw mo sini Sir Man? Kinanglan nila magkuha sang sample liwat or Sir Brian, balo ka pwede man lang na natin makuhaan sa simpo nga na din patagas mo na yabi ang duga sa mga nga basura. Tapos kuhaan mo sampling. You know? Now, biskan basihan nini nato na mga mangungumapi o kung senior sa ina nga lugar. Amo gidya balay ang reklamo nila nga may mga fish kill. Ang ilang mga kasapatan kakalamatay. Imagine. Hindi na gidya nila mapusla ng inang Kabura Creek. Balo kayo ng Kabura Creek pa no before. Siling nila sa akton nga pinaw na ang tubig. At ang resource of water ang ginakuhaan ganin akton bulas ang tubig sa pila naton ka mga bubon na ginasuplayan ang halos tanan-tanan ng mga barangay meaning sa bahin sang source sang Bacolod City. Dira na naton balay ginakuha nami na da ang tubig kusubong amat-amat na ginapasara na ang iba niya Tipwell ang Kabura Creek dead na. So ikapul-kapulan naman ni naton nga muna na silingkong halit gani sang campsite sa ina nga lugar kag sa mga pumuloyo na palibot ginpadalaan na gani kita reklamo halin sa mga kaingod naton nga mga barangay sa Murcia kag sang Bago. Ano pagid nga kapul-kapul lang nang imuon daton para nga matakpan naton ang amo nga baho sa amo nga campsite. Kabudlay na kapula ng baho, sir. Oo, yes, masungaw kag sa masungaw gid. Magwa kag sa magwa gid. Ang barangay mismo, ang barangay kap mga opisyalista. Ginaupuniran na. Ang mga palibot lang ng mga pamuluyo sa sina nga area, gasilingman. Ano pagid abi ang imo unta kito. Di naman kita nakita man naton ang mga sitwasyon sa mga campsite. May mga allegations to nga ini-allegation pa man lang no? Nagkuaslayhan sang taga sang tubig nga ini halin sa basura mismo or nagkuasla tubig sa tubig nga wala pa nakaagi sa basurahan. Amo nang dako nga mamangkot na mo? Yes, amo na dako pa mamangkot kay balo ka kan malani mo ang tambal na to gani sa aton lipot tanay man lang mo kung sa simpo nga nagtulog duro kung wala ang tao abrihan nila pawaso nila tapos siradhan naman nila pero banwa hindi gidya sa gihapon kay may ara gidya sang tagas nga nagalutaw kung
awa sa among basurahan. Tikong Kang nga sigulanon. tikong palayag din ni Councilor Carl Lopez, so wala sang katalagman wa isang dapat nga kahangawaan. For public consumption, okay pa na kay way man niya giinom tawo da, pero sa mga kasapatan na kron iya. Ay nako. Bisan pagani kay nga hangin da. Ay nano nga sitwasyon. Sobra pa na sa COVID-19 nga nagalusot sa ilong mo. Airborne ina mo. Yes, ako yung I was there. But I challenge everyone na nagbisita. Roko ng among creek. Kagili maglagaw sa among lugar. Di na mo makita ba ang reklamo, ang nayang nag-apinir na kita, kagang mga details nga panabunan na lang nila kaya hindi na mapuslan. Kabay pa nga base makapadala kaliwat communication to sa EMB ka mag-ayo. Kuha ka mo to sampling baliwat bi? Pihuan nyo na kay base magsalig lang ng tao da kang magkalatumba na blakadlaw da mga tao, mga kasapatan la da. Yes. May isa pagin ko nga base mo si sa ano man councilor, ginabawalan da mga scavengers nga magpangukay basura, pero ang nagapangukay taga-IPM. Ay nako dako na da banwa nga balokab to bati ko ganito ituso din nila ta mga lugar. So tagilang tulokon ta kay because nga kung ano lang kutob nga masarangan. Kung ang iban na da banwa ang palibot na dayon nag-opener. Ang mga pusyalis na da sa barangay hasta subong wala gani na siling tanong ginpadaan ina sa barangay clearance kaya limpasan simpo ni barangay Espan. Asang barangay Kapitan sang Silisa way man gani naghatag sa ila sang barangay clearance. So talo konta ko nang sa kutob nga nung sa masarangan naton pero ina da banwaya ako yang tindog ko da. Ginaupuniran ko nga padayon nga himuon na da nila sanitary landfill o campsite ang among nga lugar. Kaya hindi na da siling kosutet kagdako pagid ang mahalitan naton kung ibutang kag tuson kag padayonon naton sa gihapon ibutang ang among sanitary landfill campsite sa among nga lugar. Sige, ulat-ulaton ta na sir. Anong matabo dira importante, kabalo kita ang krusada mo, ginahimo mo para sa pumunuyo dira sa Barangay Felisa kag iban pa. Sir, masalamat kin maayong gabi kag mabuhay ka sir. God bless. Madamong salamat sa bayan kag maayong gabi. Action Firing Line. Si Councilor John Gamboa isa lang ni sa nagkadtoto sa may basurahan sa nagliligan to gintan-aw mo ng sitwasyon to. Nalipay man siya gani nga nagpatunga EMB kag nag-check sa area naghatag sa recommendation sa City of Bacolod nga dapat i-check nyo ng lugar da kaya muni na ang problema. Subong, ang resulta pag sa sampling nila or nagkuha sila sa sample to sampling sa tubig, negative sa contamination. Action Firing Line. Di mga report sa sagap, di man sigurado ginman pero di mo na yung mga karbaw da, patay, isda, may mga tiil nga makatapak lang da, gakalarator, siyempre basura na yan. Action Firing Line. Ay sus ko. It's about time na siguro nga intrahan inisang aton pagid pila ka mga public officials dis Bacolod for public consumption ining nistoryahan tani. Para sa kabuhi sa mga utod dara sa may Felisa. At nagadulaw to kag taga Blumentritt Morsya kag dulaw sang Bago nagaululugtas mga tao to kay dira nagalabay ang tubig ngayon mo. Action Firing Line. Kung ikaw da guro guys, start da imagine nyo subong kung ano kadamak ang tubig iling sa basura halin dis Bacolod di ginadamping da. Action Firing Line. Pero sige lang, hulat-hulaton tanin, hindi taman madako gid question ng EMB kiti ila man na trabaho, silang otoridad sina, pero hambal to ni Councilor John Ann, di pagkapul-kapulan. Action Firing Line. Kapudlay kapulan kung galupad-lupad sa angin, ang panimaho. Last 8:03 mga kaksyon sa aton nga pagpangalangan. Pagbalik ko karon dugay-dugay, may istorya tabaka, no? May istorya tabaka sa Don Salvador. Na halos na interview ta naman ang deputy kag ang hepe sa Don Salvador Benedicto. Tunay tang aton sa interview ng alkalde sang Banwa kay dugay na nigiling yamo gid sang pumuluyo da mga baka karbaw la kaludula da. Action Firing Line. Tiwag gid sila pangitaan. Ano pangitaon mo kay ginahimo gali karnes Bacolod yo? Action Firing Line. Grabe no, last 8:03. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Jerry Limaco naga-monitor sa Bangga Totong Felisa. Bao, inyo gito isyo da sir, ano? Si Liberty Biniten Ubaldo, good evening Sumbray, tamyaw ko lang si Mr. Harry Quinosa Hamilano, ga-monitor gid subong salamat. Carmelo Garingo Araman, si Gilbert Dimson, nagsumbray, Bry Gilbert Dimson, Zone 7, handumanan gapamati man sa sininga mga tinion. No? Okay, Nicanor Tikala, long live Sir John Gambua. Jeff Chavez, nagsumbray, good evening, watching lang kami di sa Zone 4A, Sang Talisay. Bao, salamat, gid. Si Michael Dioka Araman, Naisel Fabol, Araman si Dennis Richard Tiboroma, si Alex Montesa. Oh, sige, nabasa ako na nagina, no? Salamat, gid. Alright, sige. Balikan kong Iban Karona, no? Standby lang ka buda kay mayuhom das ang balita ta parti ka baka karon digidugay, no? 8:05.
Kabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 8:17 na. Firing line. Evergreen Firing line. pero pwede man bakal direkta sa mga drugstore. Diri Action, Brian. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, manamyaw kita daligid lang. Ano? Good PM Action Bray, sobra na gid na yang pati ang PNP National gaintra na yang nga nagasuggest sila nga hindi paghatagan sang kuwa ang taga-media. Pero ginklaro na ni PNP Chief Guillermo Eliazar. O galing kido makapanimaho kalanggid pati ina hilabtan pabla. Kabalo ka, pating mga ilkak subong, ang ila sini programa sang ilkak sa TESDA, namantsahan pa. O, kung di nagkalaladto ka, anong gastuan sang kwarta di. Good evening, sir. Liog lang ko da, kapitan sa Barangay 40, nga ang Agi Ara, ano man, hindi ko kaintindi. Agi Ara sa Dalom sang Taytay, Lupit River, sa Abad, nga Taytay, mga... okay. Hindi lang ko mag-ano sini. I'm sorry, gid, ano? Hindi ko na yung basahan. Mas mayo na irikta ni Guro padala gid kay Kapitan personally. Action Bray, good evening. Sila man na nangawat sang Carabao diri sa La Castillana. Imagine mo na, ha? Bray, gagwa na nagyapon mga kawatan, kabaka, kay may bail mana, balik, pangawat na naman. Good PM Action Bray. Okay, sige. Salamat gid, no? Last 8:20 na sa aton nga pagpangalagan. Ariyo, pwede kay na mga kaksyon, nadakpan ining 3 ka mga persona dito sa Don Salvador Benedicto, no? May salakyan silang van. Pwede ma-adjust lang aksyonan. May salakyan silang van nga puti mga kaksyon. Ang ginhimo sang pulis, nagpatigayon sang ronda patrol sa National Highway sa Don Salvador Benedicto from Barangay Pandanon to magagwa sa aton nga Pandanon to Barangay Bunga. Nga ining National Highway nga ini makaksyon. Damo nagareklamo dira nga nagkaladula ang mga kasapatan nila. Base madro distansya lang, no? Gamay lang. Pagkatapos, natsambahan gid, nga may isa ka van nga nagapulupundo, ginpalapitan sang pulis, abaw, dito gid ginaduso-duso nilang baka nga magsulod sa ila sini nga van mismo. Ining 3 taga diri sa sudad sa Bacolod, pero lawagon ko ning ngalan nila karon, ara sa aton sini nga linya. Online sa firing line. Siya Don Salvador Mayor Marcelin de la Cruz. Mayor, may gabi. Mayong gabi, Action Brian. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati. Yes, sir. Mayor, prior sining nagluntad kaina nga pagkadakop sining 3 sakay sa van. Ang imo opisina nakabato na gid sang report man before nga may ara gid man sang nagkaladula nga mga kasapatan dira. Yes, madugay na Action Brian, no? Mga sobra na ini tuig siguro kay siyempre on a regular basis may probinsya, may Peace and Order Council kita sa Banwa, tigagawa ding mga data ng mga reported ng mga may nagkakadula ng mga kasapatan. Kay tigi na tipo naton kung ano mga krimen sa atong Banwa
daw malawig gid ang pagkuan ka grabe man ang pula bugtaw sa nga highway sa mga kaiping namon nga kabanwanan sa syudad ka mag-coordinate man sa amon kay base kamo amo man ni sila gyapon pero ako nagapati nga hindi lamang ini ang tatlo ang imbulbado sini madamo ni sila nga grupo kag hindi lang ni bauting kaluluoy sini Action Brian ang mga inosente nga mga tag-iya sang rent-a-car ini no kuto din man niya rent-a-car ini ngati ay sus, ikaw imagine mo pila ka milyon ang sakyan mo, kargahan ng baka, pamusunan, ihanda, tapos kung ano bala Action Brian, grabe gid nga abilidad no, sang sini nga mga criminal Action Brian. Kabay pa nga hindi na ni masulit. May ideya ka Mayor kung mga pila ka bilog nagkaladula na gid sa sulod sang isa ka tuig abi? Oo. As of the moment, Action Brian, itry naton tipo ng kuan sa madaling nga panahon makahatag ako sa informasyon. Pero sa subong, wala pa gito idea, pero inisya, nabatian ko na ni sa tamon pag sinapol sa amon Peace and Order Council meeting, nga isa ini sa mga bag-o nga nahitabo sa aton Panwa, Action Brian. Balo ka sa aton Panwa, wala nagid do ang krimen siya do nagid ka lubo nagid kayo Action Brian kaya ato mga kasimanwa bisan mga kawat-kawat sa una tong mga kuando laka nagid no laka nagid Action Brian tigani ka kakipot kita kami kakatulaan kapati kita nga hindi ni naton kasimanwa kag nagapangayaw kag may salakyan nga nagapangkuha sang kasapatan dira sa aton area Action Brian so amo lang siguro Action Brian ang masiling ko dira siguro. Ay ara kada Mayor i-invite sa mga biktima abi nga magadto sa police station para dugang pagin pasaka kaso na sila kay kondamo ang nagareklamo mas mabulubog at nga tubangon din nga kaso Mayor. Well, definitely as far as Don Salvador Benedicto Police Station is concerned, may mga data na kita dira. Apang siguro it would be our Chief of Police to coordinate with the Chief of Police of our sa atong kaiping ng mga kabanuhanan kag syudad nga para man matugang man sang sini nga mga nablatter na sa report no nga balita nga ang ilang kasapatan kita. So sila na nagoro. Follow up po na lang Action Brian. Yes. Sige, with that Mayor, salamat gyud si mga time kabay pa maguntat na ni kay kanugon man sa mga kasapatan tada nga librehon lang gikan sa mga pila ka tuig nga lawig-lawig Mayor. Yes, Action Brian, amo lang ginakasubugin nako no nga ining mga kasimanwan naton tigado man kapaninguha man kag
gampang sang patas, no? Ila man na, tapos lain mga pulo sa mga tunto nga ini. But anyway, sige lang Action Brian, kabay gid, no, nga ining mga nakaladakpan na magserbe eleksyon kag sa amon banwa, sa aton banwa sa Don Salvador Benedicto, kung may mga kriminal nga nagahimo sini, hindi kami magduwa-duwa sa pagpulaw-bugtaw para madakpan kamo. Mula na Action Brian. Salamat, Mayor Mengabi. Mabuhay ka, Mayor. God bless. Salamat. Mabuhay ka, Brian. Yes. Action firing line. Okay, madugay-dugay na ginman gali. Tinuig na nga nagakadula lang na mga kasapatan nga misteryoso nga pagdula gani mo. Way kagidya pangitaan niyo mo. Kung taga-dira man lang ang kawatan, ihawon abe kag ibaligya kinilo-kilo da baylo bugas kag mais, makuan gid madakpan gid. Action firing line. Or hindi gani ang mga baka karbaw ihawon abi sa mga kakugnan abe, manimaho gid mo. Kabulukan doon Salvador Benedicto, subong kadamo naman mga tao man, no? Kadamo na mga tao, maalis ngaw gid ang baho, makit-an gid bisan pila na kabulan ang nakaligan. O galing kay makawatan taga diriman sa syudad sa Bacolod, tiya mo na, way kagid may pangitaan, kundi nagadtong baka kagarbaw mo. Action firing line. Kay ara bi sa kilid dalan kun kaisa, amo nang pagsalig bla, no? Kay taga DSB, taga salig mala na mga karbaw kag baka hambalon tanagin man lang, kabayo, dira lang na ginahigot ya sa gwa sang puloy, hindi man pag-isulod sa puloyan. Namin ko bala inang layo sa puloyan. Kung dinto ang madamo sang hilamon, dito na ihigot, palpalan malang na, hindi gani ibutang sa ihigot sa punuan sang kahoy. Nga hindi siya makabuhi, abi. No? Amo na yung ginahimo to sa DSB mo. Nan. So, pagkaaga, pagbugtaw mo, kadtuon mo naman na to, kag isaylo mo siya sa may madamo naman nga hilamon. Agod nga magkaon naman siya liwat. Amo na iya kampante ang taga DSB. Sa ila sini nga mga kasapatan kay anad kay mo ito kawatan. Action firing line. Sa unang panahon may ara gid man guro subong ka makit-an ka na kay kasanag naman tumo, no? So amo na ang sitwasyon. Ining tatlo nga nagkaladakpan mga kaaksyon. Amo sanday Jerry Hinilaso, 40 anyos, taga La Costa Brava, Zone 15, Barangay Takuling. Ang isa diri amo si Clyde Ercida, 33 anyos, taga Barangay Takuling man. Kag si Rolly Francisco, 23 anyos, taga Libertad Extension. White Takbalo, kay lawig manadang Libertad Extension, kon sakop pabala sang Barangay 40 ini. Action firing line. Ining tatlo, aside sang baka nga na-confiscate or na-recover sa ila rather, nakuha man sa ila ang isa ka armas luthang kag shabu mga kaksyon. Action firing line. Ti kaso nga pagpangawat, kaso nga armas luthang at tubangon diri ni Kwan, ni Hinilaso, may kaso siya nga tubangon diri parti armas luthang kag kawat. Ang kay Clyde naman niya, shabu kag pagpangawat. Ang kay Francisco, pangawat ang atubangon niya. Kay Wayman sa may nakuha siya nga iban nga kontrabando mo. Action firing line. Ang kaluluoy ining salakyan nga ini. Rent a car in action and way pa nagwa no nga rent a car ni no. Pero kadamo gahambal nga rent a car ina, mao kaluluoy man sa mga taga rent a car. Kay ila mayara gani rent a car nga nagtimbre sa akon. Ginpaobra ang ila sini nga bangko ang hapin. Kay nagkalagusnit. Hindi magalagusnit imo nga ang salakyan para niya sa tawo ang van pa pungkuon mo yung baka. Action firing line. Hindi mo Lacson James. ang van niya para sa tawo na papungkuon mo yung kag isulod mong baka kung karbaw ni magkalagusnit ang karagalan sang salakyan da. Action firing line. Amo niya kay innovative ang aton nga mga kawatan dias Bacolod subong ag Negros Occidental mo. Ang mga kawatan ang hindi kawatan hindi ka maigo dapat ha. Pero pirdihon is Lacson James sa kawatan nga nagapangungots kaban. Action firing line. Garillo ya tag 13.9 million pesos. Hindi way pa na napamatud-an kuan man lang tinuntuhan man na si Doke mo sa mga ibanda nga madasig mag-edit bla pero amo nang niloyo kuno mo gin-check nila 13.9 million pesos. Ang kay bato gani Reloya 34 million pagid niya. Action firing line. Abang sa iban sa ina silang way man nagklapriso.
Di way man takita ng awat na sila mo. Way man ebidensya. Ti niya kayong baka, ragi dya sa sulod mismo sang salakyan. Kundi priso gid sila. Firing line. Ay, perti ining tatlo ini ano. Damo pa ka mo to? Oh. Firing line. Di ko may imagine kung paano nila. Iyawan kami gani pasulod sang baka sa una sa jeep. Nga ang jeep, di ba lapad na yung lawas ang jeep. Pag sulod na ligwa, ini pang isulod mo sa van. Inaano. Pero pag hibalo ko, ang van ginkuha nila, gin-sit up nilang sa sulod. Gin-sit up nila, ginhawana nila bla. Swerte pang baka, di pa van pa siya, no? Swerte, may tanay kung umutot to sa sulod nga naka-aircon bla para magkalama. Magkalamusdok ining tatlo. Feeling ko pila na yan kag ginihaw nilang baka kag karbaw nga wala kita ideya kung din halino. May text ariyo. May Tagala Castellana, siya mo man di posible action bray ang nagapangawat sa amon. Na i-check tani buwas ang nokpo. Kung anong advice diri ni Police Colonel Romy Palgi, do ka isolated case malang ni, piti crimes ini, pero ti kalulo o yung mga tagiyas ng baka kag karbaws ni. Action firing line. Imagine mo nang baka aksyonan nga lawig-lawig mo tag 15 tuig. Pagbaligya mo gabalor lang 30,000, pero ang balawig mo sang aga kagabi na amo na nang grabing imo nga pakapoy baklo ng 30,000. Tiyan mo ng presyon niya mo kamuya kawaton nyo lang ang mga ay sus ko ay Action firing line. Pwerte yan mo. Anyways, last 8:33 Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon sa aton nga pagpangalagad. Pasensya ka mo kay tonight no kita katalakay party COVID no. Mapahuway-huway man ta party COVID pakarunan ta man ang pabuwasan ta naman. Sige, ang mga baboy sang una, ara lang na iya sa puno sang kahoy. Way man tagakuan ka panugid malang ko kay taga bukid ako ya. Ang mga kanding ginahigot malang na namon gini sa gwa da sa may puloy namon. Oo. Man imaho ka lang galing sang ilang ipoy da. Baboy dira lang na iya sa gwa galagaw-lagaw masalaan pa na ko siya nga kadlagko man ni klase laga man laga imo nga ihawa bla kay yawang kakaon da. Ang mga baka, karbaw, kabayo na dira lang na iya splibot nan. Ti subong galing kay ti pigado na gid. Pero di may makugapatek son James sa sugo ni sa pandemya. Sugo niya sa katamaran kag padali ay trabaho sa mga utod ta. Action firing line. Amo na iya. Anyways, last 8:34 na pagbalik na itong dungagan ta mga balita ta. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Noel Amar, nangayaw gid ang taga Bacolod para mangawat lang sa DSB. Nano kwan siya na down gid siya. Okay daw ko huluya. Si Everlyn Miranda, mga wala huya pakaon nila sa pamilya nila kinawatan. Husto gid na, no? Si Godfrey Layes nagamonitor man. Igo gani sa latak sumbray. Husto gina. Si Pilton Lipura nagamonitor sa Pasay. Good evening sumbray. Okay lang antigen groni hindi antigen. Antigen test sa Bacolod sa Pasay ako do hindi gid bala mo. Swab test giniya sir ang pag-abot de, no? Star Mayo katunto sang 3 Stooges nga kawatan. Mayo gani ma-jail ka mo ho. Deserve what you get. Stephen Magbanwa mo ginagsumbray kay sa checkpoint motor lang gina-check pero ang mga salakyan pwede gid mataguan sang tanan nga hindi maayo. Husto. Galing kite bisan nga check muna sa mga galante nga mga salakyan Sir Step. Kung taguan na ang mga kontrabando sa mga hilit-hilit nga hindi gin makitaan, hindi man nagyapon nimo makitaan. Kaya hindi mo na pwede maukay ang mga salakyan. Plain view lang dapat. Magambal kita plain view, kung ano lang ang makitaan sang mata mo sa babaw, amo lang ang imo makuha kung kontrabando na siya. Never ka nga mangukay ka without the search warrant nga ginauat-uyatan. Bia Jonathan, nakagat gid sila sa patibong nga baka, kundi dakop gid sila. Gani man. Jose Mongcal Torilla, Milel Oligo, salamat gid Sir Noel sa greetings mo dira sa
Niagara Falls, Canada. Wow. Star Mayo, salamat gid. James Joy, TJ, Mab, Dula, Udyota, please. Ara na, nagbalik kayo na. Good evening, Sir Bry. Tamyaw ko akong friend nga si Vanessa Mayo, Jinky Dayalagdon, Milail Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, kag Dennis Richard. Okay. Merly Dolido Magallanes. Okay, sige, ara na. Basta ga-endorse ko, ga-mute kami na, basta ga-endorse kami. Action Bry, please tamyaw para buwas happy birthday sa kay Joe Dayalagdon. Ika-70 anyos nga kaadlawan. Wow, God bless. Salamat gid. Kabaton, good invitation, no? Victor Tugaf, good evening, Action Bry. Monitor lang mo siya, dula-dula signal, Action Bry. Monitor lang ko sa AM radio. Pasensya gid ah. Sometimes gadulang signal, may mga difficulties or technicalities na. Philip Alonsagay. Dennis Richard, sa damo da guro nila nakawat nga baka basi ang van na sa baka kag Karabaw na halin. Posible man, pero rent a car to kuno mo. O kaluluoy katag iya sang rent a car. Ay sus ko. Taligid lang. Bibing Dagiya Bautista Araban sa Barangay 39 Lizares Avenue. Diri sa Dalom, balikan ta si Nick Zaniel Landero, si Jerry Amona, si alias Pato. Ma-chat ko bisi mo, ma'am. Godfrey Layes, bisan pa ano ka expert, Action Bry, maubos gid ang swerte nyo basta pamintaha obra nyo. Husto gina, sir. Kita mo duwi-dugay na tugurong pa nangawat nila, subong na ginatimingan. Kita mo, mayor mismo, kambal sa dugay na yawan na monitor polista. Hel Javier Araman, may ara pa na mga kawatan, Karabaw, kag baka, diri sa Bacolod nga wala panadakpan, maubos ginabuenas nila. Naan, amo ginang paabuton ta. Inday Blaza Araman, Alexer Gariel, Action Bry, may gabi, tuman ka baka ang ginkuha nila sa barangay Tapi, ginpili pa nila ang nagabusong kay Tambok na. No? Grabe, no? Sa barangay Tapi, 2 ka baka. Grabe, no? Pero tiya. Duel Amar, Sir Brighta, miyaw ko lang akon kumpare nga si Boy Yolingo. Rayboy Alunan, kag akon hinablos nga si Taboy Derla. Neil Bryan Araman, nag-monitor. I'm watching live from Agisan, Puro 4, Ubay, Barangay Agisan. Si Pilton Lipura, insakto na Action Bry. Sige. Bia Jonathan, kay kung nagmantiner ka mo libod puding, kag binangkal, wala pa ka mo nadakpan, kag nahoy-anan. Tagaan mo ko sa binangkal mo kag puding, sir. Legit na yung trabaho, ay kagid may kontrahon da yan. Si Jonafe Aromati. Good evening, Sombray. Patamyaw lang family Aro sa Kawayan, especially sa brother Coronel Aro. Sige. Kawat baka, daso nila kawaton ang van. Posible man. Sige. Balik ko dito, guys. Relax lang ko. 8:40.
Jackson Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon na hingagawon ko sa aksyon Marlon hinabiya sini matiniyon sa mga balita gikan Kapitolyo Provincial. May oras pa kita, no? May oras pa kita nga lawig-lawig. Oy, may ilang sa kay Jobert Olarte. Upod nga facility assistance, no? Job site. Halin kay Ma'am Jinky ni siya, no? Salamat gid sa pag-monitor, ma'am, sa sini nga mga tinion, no? Ara na siya action alms. Sige. Ang balita ng Action Marlon, hinabiya dulong sa aton sa D3 Bayo Dugang. Aksyon na bra mayong gabi sa Kapitolyo nga balita hindi anay angot sa COVID-19 na. Lain naman nga balita na bra. Huwayan ta? Bali reklamo naman sa duha bala ka mga department heads nga kon nabaduluman ang nag-retire pero din pasakaan pa sumbray sa reklamo. Ang retired Provincial Agriculturist Attorney Jafet Marcolino June 30 nag-retiro na sa sumbray sibilian sa subong pero sibilian pa sa dapat gasabton sila sa mga reklamo. Ay kadua si Provincial Human Resource Development Officer Attorney Anabel Palik doon sa sumbray mga mananabang reklamo. Ipalik, hapon, serve hapon na empleyada, pero si Palit sobrang nagligan mo isang din serbihan sang 60 days preventive suspension. Kasi naman duwa ka ulan. Din suspend siya, samka nagkaparayon ang investigation sa reklamo sa iya. Serbihan man siya sang investigation report sa Provincial Legal Office at din-serve man siya ang formal charge. Itagaan sa tatlong kadlaw kapag suniter sang iya sining kabatang sumbray. Naglaps, nagtapos sa tatlong kadlaw, well, sa makasubmit, sabay no ang submit ni Attorney Palik motion for extension of time for 15 days. So, nung nag-renew siya sa Provincial Legal Office, natagal siya sa dugang nga time, dugang nga adlaw, para nga pulaan kung paano niya sarton sining reklamo. So, nagsumbray ni Ginhimo ni Attorney Marcolino, nagsabit masasang amo man sa nga motion. Ang Bali Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas Jr. Matupa ang 15 days sa August 28. No? August 28, maman-an action Brian na kung ano nga sahi sang resolusyon ang ipagawa sa Provincial Legal Office based man na sa isabit na sabat ng Day Masculino kag Palik. Pinapakili sila action Brian nga duwa. No? Una, kung luyag nila nga magtambong sa formal hearing. Kung malayo niya ng formal hearing, kung dira sila asubray, mo nagpili nila, ang formal hearing na dira na marami nila patigayon sa sanggaw ni ang panaluwigan mo. Ikaduwa, pwede man sila nga, kung di sila sa formal hearing, pwede man nga masubmit na lang sila sa ila sa mga position papers. Ang kaso ni Palik at Sumbray, may ara sang 684 blah, or more or less mga 700, 624 to be exact, na mga capital employees ang nag-file sang petition at Sumbray. Ang ining pagpasaka sa petition, din patigayon paagi sa Provincial Alliance of Capital Employees. Pagod man sa nila question nila nga budlay nga pulisa nga ginapatuman ni Palik. Last na mga nagreklamo mga Sumbray nga mga nag-retiro na bla. Na mga empleyado sa Kapitolyo na nag-process ng ilang mga benepisyo na sila reklamo nila pabudlayan pa. Ang kaso ni Palik, operasyon. Ikaduwa, conduct prejudicial to the best interest of the service, grave misconduct, and for being notoriously undesirable. Ang kay Attorney Masculino naman nagsumbray siya. Ang number one dito, ang
pag-serve siya ng formal charge, angot to action bribe, nakabaladoban mo, more or less mga 1 billion pesos. Yes, Na correct. panoros ng catering services, gaway mabayaran sa Provincial Agriculture's Office. Ang kinasugot sa catering services, umpisa in 2018. Kuri wala tirang pag-abutan ni CS Pasculino mo. Do bayaran niya naman to tani, no? Bayaran tani niya 1 million. Ako nga mabayad na kay para kapis matapos ang istorya. O galing gisunod ang proseso, ibigyan sa Provincial Legal Office, in-serve siyang formal charge, amo ni anak tabo sa bribe. Kaya mas nilo, huwag pa nalabot. First pala na, ang SEDCAD nga reklamo, atong irrigation canal project la. Na under investigation. Sige pa na ang investigation sa Provincial Legal Office. Pag may isa pa dito, daw dito naman naduman, basta tatlo at sumpre ka mga reklamo, ang ginapakatuman ni Ator ni Mark Paulino. Provincial Legal Office sa Ator ngayon, Delia Singer. Bali subong, na-serve na to namon ang iya formal charge, no? And then she was given 3 days to submit additional evidence or indicate kung gusto yung position paper, mag-formal investigation, hearing. Nag-submit siya actually, a document, pero it's for a motion for extension of time for 15 days. Kaya kilala niya pa kuno mag-study and citing fair play, grant na lang namon ang 15 days niya. This same goes for Attorney Masculino also. Nag-submit man siya motion for extension na 15 days. So basically, we can expect her answer to the formal charge by August 28. What mode of resolutions ang administrative charge ang gusto nila, whether it's a position paper or formal investigation hearing. Ya, ni nila section bribe. Bantayan ta sa masunod nga adlaw, kaya may information man nga din pala po sa aton di na may ibang pagid na subject man sa investigation. Purte man ang probinsya, subong ba? Ang ginakabi gina isang iba ng sumbray nga daw cleansing. Ito yung maguro, no? Internal cleansing? Galing ka mati reklamo, sumbray mo. Siyempre, ang reklamo, aktuhan ka na yan. Kaya nag-aakto dapat Provincial Legal Office. Kaya isa pa, involved kwarta di, pareho to sang 1 million to. Di, dapat balahiran gitu yan mo. Negosyo na isang tao eh. Diba, piyayat dito ang catering services sa niya ho, na 1 million. Grabe, Kalitan no? ko dito, hindi ito nabayaran niya ho. Kaya so na ba kay August 28, bantayan ta, may development. Ang hindi niya ba? So, Kapitolyo Provincial, ang action na malog na rin ba ya? Una, tumalitaw na sa action, sa makalod action radio. Ang balita ng Action Marlon ni Novia dulong sa iyang pinasakay kaso subong da sa provincial government mo. Bisan naka-retire ka na, retired ka na, or aktibo ka pa dira kung may ara sa mga reklamo, filean gid kaso. Amo nang lesson learned naton. Once ara kita sa trabaho naton, hindi kita maghimo sa mga hindi amo. Nga amo na pila ka adlaw ang mabutang man sa imo sa kalalatan. Imagine mo tong isa, retire na siya, no? Imbes nga mag-enjoy kay mo sa kabuhi mo nga sa retirement time with your family, friends, kung sino dira, or magsuroy-suroy ka na lang tani, Blackson James out. Usar sang kwarta mo, kaya tapos ka na sa trabaho eh. Mabayad kay mo yung 1 million, kuwaon mo sa retirement mo da, kay may balayran ka 1 million, imagine mo na. Pero hindi to iyaya hindi to iyaya problema. Problema to sang iban, galing kinatabuan sa iya, nga simuno, bayad siya 1 million sa. Bayaran ko na ng 1 million, kuwaid sa retirement ko. Imagine mo na tani imo na 1 million din na dangtan sila kung ikaw magamit sila. Tikaling kung isa part na sa trabaho mo bala, no? Nga dapat halungan mo gid ang trabaho. Tining isa kaluluoy, aside from 1 million, may iban pagid nga gin case pagid, gin file pagid, sus ko maubos ang nakong kwarta. Ting iban da subong nga may mga problema nga nahimo before. Subong amat-amat na sila pang ukit man da, ti-involve kwarta sa gobyerno mo. Hindi na inyo mo. Di dapat ipatuman gid. Si Rini J. Lode Lanhique, naga-monitor sa Palawan, nagpamangkot si Madam Vanessa kung paano nasulod ang baka sa van
Igo man ang baka, mama. Igo man ang baka kay gini-idiyahan na nila mo. Riaglo Ornaldi Mijay, naga-monitor man sa Hong Kong. Action firing line. Kadako sang van, ang baka, kita mong tao, sulod mga sa van mo, ang magtindog siya, di ba? Doga-duko ka malang gamay, na ang tao. Tiyang baka, pag sulod, gaduko naman na daan, hindi naman nakatindog pa, igo gid siya. Kag ginhambal ko tabla kay na, nga gin rituke na nilang sulod sang van, nga paano la masulod tong baka. Kibot ang baka mo sa ding kuning kalibutan, ma. Action firing line. Nga ari ko di. Sino nagdala sa akon di? Oh. Nami tanibla ko nang ginkuha nila kabayo na masipaan sa labla. Action firing line. Damo na nagli sila may nagkaladakpan man ng sililigad. Siling kay di ta na to pag-ukato nang nagdakpan nagliligad ang sa subong amo ning problema ginila. Action firing line. Ang oras ko kulabo sa gid maka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad so far punong-puno kita no sa mga information subong nga gabi mga ka-aksyon. Hambalya so si Bots Hawod hambalya sunod gani ang isda sa lata baka pa. Action firing line. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid standby karon nga kamo sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa no maghilibati kita buwas awang gapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.